5 ni Joseph ang magpreparar sa iyang kaugalipon para mamangin maayo kag epektibo nga administrador para masikaso sa maayo ang banwa nga iya ginatipan. Pariyo sa akon, 7 man ako katuig nga naging mayor. 7 man ako nga tuig in exile. Halin sa pag-abot ko diri sa adlaw sa akong kaadlawan, sampulan sa pitsa 20 sa Setyembre, sa September 20, because sa kadamo-damo nga reklamo nga akong nabaton. Halin sa airport, pagkatutiri, may isa ka judge nga nagambal sa akon, Mayor, sa una ang akong real property tax, disipwibingin ang akong ibinabayaran. Karon, nga tuig, nagsaka sa 300%, pila na ang ginabayaran ng subok, halos 60,000 pesos, kag sa dasod nga tuig, kung katuman ang 300%, maging malambot pa na siya 80,000 hasta 100,000 pesos ang iya kabayaran. Nagsimba ako sa isang simbahan diri sa City Proper, alas 7 sa gabi. Pauli pagtapos misa, nagpila ang tao. Nabika na may pila sa konfesyon. Galing sa akong taga-kanto, luyang magpa-selfie, kantanan-tanan sila, puro reklamo. Alin sa parking, pagkanto sa taxi driver, pagkanto sa jeepney driver, pagkanto dito sa taga-city hall, pati sa wala sa sweldo, pati apat na bulan, wala kaya ako na sweldohan, tanan-tanan na lang ang reklamo, ako niya napaton. Kagila ka kinahambal, Mayor, palihog lang, pagdagan kaliwat, alkalde sa syudad sa Iloilo. Ay kinala ako, kailangan kita. Luyang bukid, luyang bukid, luyang bukid nga magbalik serbisyo sa inyo. Halin sa pinakamadalong nga parte sa akong tagipusoon, luyang bukid nga magserbisyo bilang alkalde sa syudad sa Iloilo. Kay para nga matutunan ang taksa ka problema sa taga-problema sa taksa ka pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Pareho sa kay Joseph the Dreamer. Traumatic ang natabo sa akong abi ka lang anay at sa iyo okay na ko. Pagkatapos sa 7 katuig nga naagyan ko persecution, oppression sa presyon, gahurong pa ang lawas mo kung matutuman ko kung ano ang natabo sa ako kag sa ako kapamilya. Siling gani, pwede ka sakit. Durog na durog ako. Today, I need to build a better
insecure nyo lang ako. I may not be able to put myself forward as a candidate, but there are still many ways I can serve as a regular citizen. This puts me in a very good position to be a one, like you, a regular voter. To cast my hopes on leaders who can possibly realize our aspirations and dreams of every Ilonggo, especially the middle class and the marginalized poor. But I am always ready to accept any opportunity to be able to serve the Ilonggos in any capacity. Sa tanan nga sa inyo, kanagpate, kagagtindon upod sa ako. Ginpungan ako mapagpadalagan syudad sa Iloilo para matagan naton sa katawhayan kag pagpuntat sa sining kagamo sa aton nga syudad kag aton nga ginatagaan sa likwa ang aton palangga nga Congresswoman Jam Barunda nga makapadalaga bilang Congresswoman nga sigurado sa syudad sa Iloilo sa tuig 2025 hasta sa tuig 2028. Palakpakan natin si Congresswoman. Kung aking kapong marod sa natapod sa atong nasyudad, aking panahon. Kung nasubuan ka mo, mas nasubuan ako yung pagkapod ko, nakita ko ang ipilin ko na syudad sa Iloilo, pwede ka na mo, na wala man natabo sa atong syudad. Halin sa ining at simpo, kanugon gani patawhayon taliwan ang aton nga syudad. Suportahan takit kung palangga yuman ako sa gihapon. Suportahan takit ang grupo sa Gugma Sulong Iloilo sa idalog sa liderato ni Congresswoman Jam Barunda. Ang future sa aton nga syudad ara sa aton kamot, hindi lang sa aton. Para sa aton kamot tanan. Sa giga sa aton mahal nga Diyos, ara sa tingog ninyo tanan ang pagpatawhay kag pagpalinom sa syudad sa Iloilo. The future of our city lies on all of us Ilonggos that should uphold integrity, fairness, unity, harmony, and peace. Kinahanglan kamo sa atong nga syudad. Kinahanglan kamo to rally behind the Sulong Gugma. Sulong